classes sa Nobyembre 2. Nagalaom si Councilor Alvictor Espino nga maka-issue na sila sang purchase request para ipabakal sa nadala na ipanagtag nga libre nga school supplies sa mga benepisyaryong estudyante sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag na Espino may budget na para sa nasambit nga proyekto kag nagalaom siya nga matapos na gilayon ang bidding process agod maumpisa na ang pagbakal sa school supplies. Sunod kay Espino, target niya sa Nobyembre kon antes ang Nobyembre 2 mapanagtag ng school supplies, ilabi pa nga sa bulan sa Nobyembre mag-umpisa naman ang full-blown sa face-to-face classes. Magluwasin ni sunod kay Espino, hingi unya man kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga magpain sang pondo para sa pagpakayo kag rehabilitasyon sa mga eskwelahan sa syudad, ilabi na ang naapektuhan sang Bagyo Odette sang Desyembre 2021. Sa dugang panaton nga balita lokal, ginpahayag naman ni Jose Nito Makilan, presidente sang Alliance of Concerned Teachers Bacolod, nga adjustment period pa ang natabo sa una nga semana sa pagbalik sang klase. Ginako ni Makilan ang kabulayan sa mga manunulo, ilabi na nga duha ka tuig wala nakapadulong sa eskwelahan ang mga estudyante. Ginehemplo ni Makilan ang yara karon sa mga grade 3 nga hindi pa kabalo magbasa bangod sang grade 1 kag 2 sila, yara lang sila sa ila puloy-an tungod man sang pandemya. Sunod kay Makilan sa piyak sang preparasyon, apang kakulang sa budget, may pila pa ka school building sa iban nga mga eskwelahan nga wala pa napakay o rason nga hindi pa magamit, ilabi na nga may mga mando ang Department of Education nga ipabili ng health and safety protocol. Bangod sa kakulang sa mga classrooms kay hindi magginuto gintunga sa duha ka grupong mga estudyante kag sa baylo nga 40 ka estudyante kada classrooms, ginhimo lang ini nga 20. Sa piyak sini, ginpasiguro naman ni Makilan nga handa sila mag-alalay sa mga estudyante. For the whole week, no, of course, may hindi tagi man ma-perfect mo sa mga nagkalain-laing aspect. For example, sa mga school buildings sa abi, makita naton nga ti daw pagid man sa mga school buildings nga dapat i-repair. Ang pagpahayag ni Jose Nito Makilan, ang presidente sang ACT Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, ginarespeto naman ni Bitaw Head Major Junji Liba ang palayag ni Councilor Alvictor Espino angot sa plano sini nga magpangita sa sibilyan nga empleyado nga among magapungko bilang tagpamuno sang among nga talatapan. Sunod kay Liba, premature para sa iya bahin ang paghimo sa anuman nga reaksyon, mga ginatuman lamang sining trabaho nga gintugyan sa iya sang alkalde. Dugang pa ni Liba, wala siya nagapabaya sa iya obligasyon kag trabaho, apang ginako ini nga hindi man siya perpekto sa tanan nga butang. Sunod pa sa opisyal nga hulaton na lamang sini ang anuman nga mangindesisyon sang alkalde sa palaabuton. Pag-istrikto sa protocol bangod sa na-detect nga kaso sang monkeypox sa Pilipinas, wala ginapaboran sang DOH. Samtang pagbakal sang Noche Buena items, ginapaumpisihan na sang DTI. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan. Action, welcome na sa Action Balita Morning Edition. Good morning, dira. Nag-stock up ko diya. Dali lang ida. Good morning, dira. Kay Ma'am Ana Sinoro. May aga dira sa imo. Kay Ryan Tagamulila. Ga-monitor lang sila ko na. Salamat. Excuse me. Ay, napatig-up ko kay grabing hangin.
Kay Ma'am Ana Sinoro, mayong agaman, dira sa imo, ma'am. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Of course, aragyapon Sir Alex Montez, of course. Papa Edwin Pantaras, good morning man dira sa imo. Kay Neriza Gonzalez, good morning ARB, happy weekend everyone. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Kamusta ka mo dira? Kay Chris Vilma Treyes, good morning. Kuno, Action Eden. Thank you. Uy, si Toto Balolot, are, may aga sa imo, good morning. Yes, kay Ma'am Ana Sinoro, liwat. May aga ko na maka-action. Sofia Montialto, good morning. Action Eden, good morning man. Kay Maninoy ko da Bob Francia. May aga sa imo, kay Maninoy ko da Ruben. Kamusta ikaw dira sa may LTO sa Banwasang Ibi Magalona? Mr. Ruben Tampos, good morning. Kay Maninoy ko da Juan Bolgalio, kay Maninoy Alma dira sa may Las Vegas, good morning dira sa inyo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, of course, kay Doc Matt Mayo, nga nagkakaon sa dinner nila subong, good morning. Kay Ma'am Jinky Dalagdon sa Phoenix, Arizona, kag sa tanan nga EFC tada, Ma'am Christine Villalobos, sa ila ni Ma'am Georgia Gargasiran, good morning dira sa inyo. Kay Ma'am Teresa Linaha Kaya, of course, good morning. Ari na bago ko lang ilawag si Ma'am Georgia Gargasiran, good morning, kuno kapi-kapi. Salamat. Kay Willie Salmingo, good morning. Salamat gid sa pagpamati. And please do like, share, and follow ang aton sininga Facebook page. Hindi lang Facebook page, ang YouTube account, Instagram, TikTok, ang tanan nga accounts sa Action Radio Bacolod, no? Thank you so much sa inyo sininga pagpamati. Of course, kay Maninoy ko, Major Wilfredo Benaman, nagapamati man. Kag bisan ara siya sa Gimaras, nagapamati man. Kay Colonel Guile. Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, hello, good morning sa imo, sir. Though hindi pa kwan, hindi pang paho da, kamusta mga kapawaan da, though hindi pa season sang paho. Amo to ang baliligan mo. Hindi pa ko no season sang paho. Ma'am Elizabeth Gamala, hello, good morning. Alright, standby na kita mga ka-aksyon sa atin sininga Balita Nasyonal. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Action Radio Philippines, Standard Time alas 7:18, detalye na sa mga balita nasyonal. Wala nagapabor ang Department of Health nga istriktuhon ang protocol sa Pilipinas bangod sa mga na-detect nga kaso sang monkeypox virus. Wala man ginrekomendar sa DOH ang lockdown sa piyaksang kumpirmasyon sa ika-4 nga kaso sang virus nga taga Iloilo. Sunod sa DOH, may mga tikang na ginaplastar ang ahensya agad malikawan nga madugangan ang kaso sa Pilipinas. Ginpasiguro man sa DOH nga ang kumpirmado nga kaso kag mga close contacts ang nagpaidalom na sa monitoring kag istrikto man nga quarantine. Nagnubo naman sang 21% ang na-report nga kaso sang monkeypox sa bugos nga kalibutan. Sunod sa World Health Organization nga nasambit nga pagnubo sang kaso ang patimaan man sang pagnubo sang outbreak. Ginakabig ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga ang epektibo nga pagpatuman sang health protocols ang nangin rason sa pagnubo sang kaso. Mandubduman sa tung Hulyo, gindeklarar sa WHO bilang global health emergency ang monkeypox nga may masobra 41,000 nga kaso kag 12 nga nagkalamatay sa 96 ka pungsod nga ang kalabanan halin sa Estados Unidos. Bangod mag-aumpisa na ang Burman sa masunod nga semana, ginabisuhan sa Department of Trade and Industry ang mga konsumidor nga mag-stock na sa pang Noche Buena samtang wala pa nagahulag ang presyo sa mga balaklon. Sunod kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, hindi man gilayon mag-expire ang mga paghahanda sa Paskwa o kung bagong tuig rason nga pwede na mamakal. Ginpahag pa ni Castelo nga sigurado nga magataas ang presyo sa mga balaklon, rason nga maayo nga mamakal na sang temprano. Ginpanugyan man niya sa mga konsumidor nga lantawon ang mga promo packs nga nakabandol bangod mas makabarato diri sang 20 tubtob 70 pesos.
Posible sa katapusan nga semana sa Oktubre sa unang nga bahin pa sa Nobyembre magapagwa sa Noche Buena Bulletin ang DTI bilang giya sa mga bumalakal kung pila lang ang dapat nga presyo sa mga produkto nga ginahanda sa Noche Buena. Sa iban pa nga balita national, ginklaro naman sang Department of Trade and Industry nga wala nagakulang o kung wala ginakulang sang asin ang Pilipinas sa piyak sang gulpi nga pagtaas sang pila ka mga balaklon. Ginpahayag ng Department of Trade and Industry Under Secretary Ruth Castello, duha na kadekada nakaligad sa nagpataas ang presyo sang asin ang mga manufacturers. Sunod kay Castillo, mayara sila sang gintugutan nga magtaas ang presyo sang asin. Rason nga dapat mahangpan sang publiko nga mga manufacturers sang asin ang madugay na nga wala nagkapataas ang presyo. Sunod pa kay Castillo, naglamot sa 4-6 katuig antes nagahingi ang mga manufacturers nga magpataas ang presyo. Dugang pa ni Castillo, may 4 kadalag ko nga manufacturers sang asin ang Pilipinas. Rason nga ginpasiguro sini nga hindi maubusan sang supply ang pungsod. Ginako naman, ukon sa iban pang balita national, ginako naman sa Department of Budget and Management nga ang gobyerno kulang ang pondo sa idalom sang ginaduso nga 5.2 trillion pesos nga national budget para sa tuig 2023 agud masolusyonan ang kakulang sang classrooms. Suno kay Budget Secretary Amena Pangandaman, may separado nga pondo para sa school buildings nga balor 13.9 bilyones pesos. Apang kulang ang pondo agud mahatagan solusyon ang backlog sa mga classrooms. Ang pahayag ni Pangandaman sabat kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas nga nagpamangkot kun nga 13.9 bilyones pesos lamang ang gintigana sa school buildings kag 2.5 bilyones para sa housing and community facilities. Sunod pa kay Brosas nga nasambit nga pondo tama kagamay ikumpara sa infrastructure projects for road networks balor 429 bilyones pesos, 105 bilyones pesos naman sa railways kag 28 bilyones pesos sa right-of-way projects. Palayag pa ni Brosas nga dapat mas makakuha sa dako nga pondong classrooms kag socialized housing, ilabi pa nga tama pa kadako sang backlog 40,000 ka classrooms kag 6.5 milyones naman sa housing units. Sa dugang panaton nga balita national, ginpasiguro naman ni House Speaker Martin Romualdez nga open kag transparent ang deliberasyon sang Kamara para sa ginaduso nga 5.2 trilyones pesos nga 2023 national budget. Ginsaligan man ni Romualdez ang partisipasyon sa tanan nga mamalida sa pag-usisa sa pondo nga dapat nakatutok sa food security kag pagpasaka sang food production. Palayag pa ni Romualdez nga importante nga ang kada sentimo sang pondo mausar sang maayo agod maimplementar ang mga proyekto kag programa nga nagaamlig sa kabuhi sang tawo kag nagahatag proteksyon sa komunidad subong man nagapabakod sa ekonomiya sang pungsod. Ginpasiguro naman sang economic team ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginahikot na ang mga kinahanglanon sa handom nga recovery sang Pilipinas. Sa budget briefing sang House Commission on Appropriations may angot sa ginaduso nga 2023 national budget. Ginpahayag ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla nga yara na sa 7.4% ang ginsanyog sa ekonomiya sang Pilipinas sa second quarter sang tuig. Sunod pa kay Medalla, dako nga bulig ang ginpatuman nga fiscal policy ni Anay BSP Governor kag karon Benjamin Jokto, partikular sa pagtaas sa key policy rates kag scale down nga pagbakal sang government securities sa secondary market kag ang amat-amat nga pag-untat sa provisional advance sa gobyerno nasyonal sa diin may kabilugan nga 300 bilyones pesos ang nasettle tubtob Mayo 20 sining tuig. Dugang pa ni Medalla, nag-ayo man ang mga bangko sa piyak sang pandemic kag pag-abot sang tuig 2023 target sang gobyerno ang digital transaction account para sa 70% sang adult population sang Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, Milyon-milyon ka pesos na nga balor sang kalitan ang gindulot sang Bagyo Florita sa bilog nga Pilipinas sa karon sunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council samtang ang apektado nga populasyon ang naglabot na sa masobra 70,000 ka tawo. Sunod sa NDRRMC, kahapon nga adlaw Biyernes naglabot na sa 33,700,000 ang balor sang kalitan tugas sang malaing nga panahon sa bugos nga Pilipinas.
Masobra 10,000 sa Ilocos Region, kag masobra naman 23 milyones sa Cagayan Valley. Sa sektor naman sa agrikultura, naglabot na sa masobra 3 milyones ang balor sa production loss o kung kalitan sa Region 1. Sunod sa report, sa karon may 324 ka mga mangunguma kag mangingisda ang apektado nga among nagasakop sa 633 ka hektarya nga talamnan ang nahalitan. Naglabot naman sa 223 metric tons ang volume sa production loss sa karon. Magluwas pa sa infrastruktura kag agrikultura, naglabot naman sa 33 ka pamalay ang nagubagikan sa Ilocos, Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Masobra sa 71,000 ang naperwisyo. Nagkapanghatag naman sa 6.32 milyones pesos nga balor sa bulig sa karon para sa mga pamilyang naapektuhan sa Region 1, Region 2, 5 kag Cordillera. Lakip sa mga nagpanghatag ang family kits, hygiene kits, family food packs, kag iban pa. Sa aton pabalik, bantayan na ang detalye sa Balita International Sports Entertainment, Balita Espesyal, kag iban pa sa pagbalik naton na matapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive. Iwas germs, iwas sakit. Good morning! Liwat sa atin sinima ka-aksyon. Good morning, Action Zeal. Mayong aga. Yes, good morning sa imo. Yes. Good morning dira no sa aton sinima ka-aksyon gyapon dira kay Baby Gregoria Yulo. Good morning. Kay Andy Saludares may agaman. Kay Cesar Beccaria, good morning from Abukay, Bataan, Philippine Coast Guard Basic, hindi ko kakita, dali lang ita. Abukay, Bataan, Philippine Coast Guard Basic Marap, Coast Guard Doctor. Sakto. Coast Guard. Oo, kanta mo. Good morning, salamat gid, yes. Thank you so much. Kay Wengski Lee Morales, may agaman from Sampaloc, Manila. Hello sa tanangan nga taga Manila. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning, buntit. Number, dabi man ba si magdaog to sa STL? Ang STL, kabalo ka mo ano meaning na? Sige, taya lang. Sige, taya lang. Bisan wala kagadaog. Sige, taya lang. Bisan wala kagadaog. Sige, taya lang. Basta magdaog ka pa lang. Okay? Hi, Ma'am Star Mayo. Hello, Gorge. How is it going you today? Yes, hope that your day starts good. Greet lang niya, ESCC, dira sa Tangob. Kay Mrs. Alvarez and Nitz Mercado Herrera of Tangob, Bacolod City with love from 100,000 Lakes of Minnesota, USA. Thank you, Ma'am Van. Thank you so much. Kay Doc Matt Mayo dira. Yes, good morning. Kay Ever Rose Patigayon Balolot. May agaman. Ari na si Ma'am Jogger Gasiran, hingagaw ko na Action Zeal. Yes, Kamusta ka ko na bali Ma'am Star Mayo? Okay, good, Ma'am Star. Still kicking. Ang tood. Okay, good. Ang tood, okay ka, Ged? Okay, good. Perfect. Dapat may okay. Yes. It's okay not to be okay, but it's more okay to be okay. Yes, correct. Si Ma'am Marilo Villarte naman, maayong aga. Yes. Basi may great reduction zeal sa mga wala daw ka-comment.
Sa mga, gabugtaw pa lang. Sa mga gabugtaw pa lang. Sa gapangapete, padayon. Yes, oo, nang tauhay, medyo tauhay sa mga aton nga mga ginikanan, action zeal, aton Yes. sila mga nanay, especially, kaya ti wala klase Saturday. Correct. Kaya ti hamak mo na balang stress nila halin Monday to Friday, sa kaway na estudyante. Especially nga this week lang na nag-start ang face-to-face classes. Ti after 2 years, subong lang liwat nagbalik sa klase, ti ang estudyante sa unang module, ti bugtaw sila last days, ubra module, okay lang. Bugtaw sila last G's, hindi maligo, wala pa kapanot brush, ubra module. Subong niya, alas 5 pa lang, ginapukaw, na kay alas 6 gabangon mo, isa ka oras nga pukaway. Sa ka oras nga madmadanay. Madmad na, kapila, madmad na. Ay, ano basa ko? 10,000 lakes, yeah. Ay, 100,000 yung basa ko yun. Anyways, tangatan sining mga ginikanan, subong oras naman para magpanglaba. Correct. Pagka doon, sa gabi ay kapag doon action ziga ulan. Wala. Ate, basi karon makaano Nami pa man tiyempo. Oo, magsanaaw ang adlaw bala, magmala ang mga linabhan ni nanay. Banta ko hindi hindi magpadayon ng hang init. Ato do may magalumon Kaya daw galom-galo. Tani hindi lang, ko okay lang diri maulan-ulan, hindi lang dito sa Sagay, especially Manglaba ka subong. hindi. Hindi. Mapasakop ko tanim mo. Si Action James lang laba subong. James. James, Morning. Pakita mo sininga, no? Hala, kapamati siya dayon. Basta ginmuno, siling kagin James. Kapamati, sa Good baladay morning, ko James. kagang ising-isi, kabalo ka mo mga ka-action. Kung makita ganin ni Action James, si Action Zil, ang iya yung smiley, gasabit sa dulunggan. Ang bossing Grabe, gidya ito. May apakdula naman. Basta hindi ka pantay, si mo sa dalom lang. Hala, ambot lang ged. Ang istoryahon kasang masinsinan. Oo. Na, pero okay, sunod-sunlog yan kay may Miss Venus yan na. May nakadla mo hebe mo ginamot. Ang inakadlaw mo sa buong ihibi mo ginabalang araw. Charot lang, ged. Pero sunlog lang na. Pero kung matigayon, why not? Ay, matigayon. Ayaw call. Basi makigan naman ta din pati ni Uncle, basi makigan Hala. naman ni Uncle. Siloso si Uncle, how? Sino ang call? Kada mo sa Uncle, basi ka pa mati sa mga ka-angkolan. Good morning dira sa inyo. Yes. Kay Andy Saludares, good morning kay Kagawad Boom Boom, Kagawad Vargas kuno. Sa diin silang Kagawad, sir. Good morning. Kay Stephen Gorosin, everyone, paano na maayos ang ating bansa? Dapat linisin ang pagkakalat ng karahasan kontra droga, kriminalidad at terorismo para maunlad ang sistema ng ating pamumuhay. Perfect! Sakto gina. Okay. Bali Ma'am Stargo, pagit sa inyo, dawa bala. Sir John Marie Valderrama, gapaminta na siya ba? Nagana na din siya, Ma'am Va, nagapanilheg. Okay, standby na sa atin sining mga balita international. And the winner for digital storytelling best social media video is Action Radio Philippines Standard Time, 7:32. Sa mga balita international, ginpasakaan sang kaso sang Moderna ang Pfizer kag Biotech matapos ginaligar nga ginakopya nila ang patent sang Moderna sa ginhimo nga COVID-19 vaccine. Ang kaso ginfile sa US District Court sa Massachusetts kag sa Regional Court sa Düsseldorf, Germany. Sa pahayag sang kumpanya, nagapati sila nga ginkopya sang Pfizer kag Biotech ang ila pamaagi sa paghimo sang bakuna. Sa ato naman nga business news, liwat nga sugataon ang mga motorista sa paniwago nga saka sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Sa oil trading halin Agosto 22 to 25, ginalantaw nga magasaka ang presyo sang diesel sang 5 ka pesos tubtob 5 ka pesos kag 70 sentimos kada litro. Samtang mahimo naman magsaka sang piso kag 30 sentimos tubtob piso kag 60 sentimos kada litrong presyo naman sang gasolina. Ginkumpirmar naman ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang pagsaka sa presyo sa masunod nga semana. Sunod kay Abad
Hinabad ang factors nga nag-apekto sa movement sa presyo sang gatong sa world market ang ginalakipan sa pagtaas ng demand sa gatong sa US kag Europe bangod sa kahangawa sa supply shortage nga gindulot sa away sang Russia kag Ukraine. Sa ato naman nga foreign currency exchange, ang US dollar yara karon sa 56 pesos kag 18 sentimos, Singapore dollar 40 pesos kag 30 sentimos kag Hong Kong dollar nga 7 pesos kag 16 sentimos. Kag sa aton nga balita, entertainment. Nagalaom mga aktor nga si Pen Medina nga nagapaydalom karon sa therapy bangod sa iya degenerative disc disease nga makabalik pa sa showbiz kag pagtudlo sa pag-acting kag painting. Suno sa iya bata nga si Victor bangod sa kondisyon sang iya amay kundi na damage ang disc sang iya spine rason ginoperahan kag na hospital sang duha ka bulan. Wala pa mahibaluan kung makabalik pa si Pen sa mga aktibidad nga naluyagan sini. Sa sports balita, daog naman ang Gilas Youth batog sa Chinese Taipei sa score nga 72-67 sa 2022 FIBA Under-18 Asian Championship nga ginapatigayon kagabi Biyernes sa Azadi Basketball Hall sa Tehran. Si Mason Amos ang nakakuha sang 21 puntos, 6 ka rebounds kag 3 ka assists samtang si EJ Abadam ang may 14 puntos kag 6 ka rebounds. Si Jared Bahay naman ang may 14 puntos. Samtang si Wei Chie naman ang nagpanguna sa Chinese Taipei nga nakakuha sang 17 puntos, samtang 16 puntos, 5 ka rebounds kag 5 ka assist naman si Te Chi Su. Balita Espesyal! Alright, good morning! Good morning, good morning, good morning sa atin sino ka-aksyon. Good morning, Liwat Action Zero. Yes, Action Edin, mayong aga kag kasubong man sa aton nga mga taga-palamati. Yeah. Dali lang ikaw, wala ko kalalala. Bas ipakitaon nila nila. Ariwa. Sat! Lusot yan. Makaya una ko nakita balita special mo. Uli ko nakita ang lalala. Okay na? Basi may magreklamo. Kaya wala lalalala. Ami ang bagay natin kalikadaga. May lalala. Yes, of course. Lalalala. Lalalala. Ilalala talaga. Yes. Good morning, what's up? Sa Sino Action. Happy weekend. Last Saturday, Subo Action Zil. Sa bulan sa Agosto. Basta mambal ka mo last Saturday nyo bula. Do ka lain mo na mambal nga last Saturday nyo. Last Saturday, sininga bulan sang Agosto kag sigurado ko damo ka na nakita. Damo ka na nakita nga mga memes ni Jose Marichan. May ara nagatika sa bintana, may ara nga nagasaka na sa pader. Kung feeling ko mapapress con si Jose Marichan, mambasang nilabtan yung ito. Pero ti kabalo ka naman Action Zil nga ti sa Pilipinas danya may pinakalawig nga celebration sang Christmas. Kaya pag abot sang Burr months, bahala na yan sa October may maskara pa ta. Sa November may All Souls kag All Saints Day pa ta. Pero bahala na daya kay pag abot sa September 1 Christmas na. Bantayan sa September 1 kaya mapaunahay naman ni. Regalo ka una ko. Bantayan yung pagbugtaw nyo pa lang regalo ko una ko. Amo na siya dapat. Dito no? sa 88 katakod na sa liya Christmas tree. Sa Gamatamat na sa 888 dapat. Ay, bungga! Grabe, no? Gamatamat na sila takod Christmas tree. Oh, pero tindirigin sa aton, amo na gani, it's more fun in the Philippines, Action Zil. Ako kung pa... Kasi may problema, sadya ginigyapon. Wala kong gas sadya ginigyapon. Sadya gini wala ta bugas. Sadya gini wala ta tilig-angon. Pero amo na sang spirit sang Pinoy, Action Zil, no? Ang positivity, amo ginang kanami. Nami man ma-experience mo ang Christmas sa iban nga lugar bala nga amo na bala nga balila I'm dreaming of a white Christmas. Pero tido lain gidya may tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas. Wala gidya makaperde sa Pasko ng Pinas, Action Zil, di ba? Yes. Do last year sa Germany ka man nag-Christmas. Kamusta to? Sumong sa New York gani. Ay wow! Hindi ka gidi mag-Christmas ya? Dason lang kay akon nga family ato sa New York. Ay, di sa isang ligad yung isang last year yung sinungin kantuan mo sa Germany. Akon nga nga ex. So ginapdaw ng ex mo sa ligad. So sinigay nagbulagay na kamukha ex na gani. Di sa Germany. Pero danay mo kami tagyapon. Sa
Sa New York? New York. Sa ila sa New York? Amin dapat nga maging friends ka mo ko na sang ex mo. Ayaw na. Para sa closure to sa mo. Ayaw na. I mean, comment down below kung ka-agree ka mo kay Action Zeal nga dapat you should be friends with your ex. Correct. Na? Galing kayo Friends ka mo sa ex mo. Medyo. Ano may masili nga friends ka mo, no? Lain-lain yung mga sukatan. Friends ko rin sa civil or kalain man sa close friend. Pero sa nag-trending, ni bala subong. Ang Amerikano, ang bride, ang maid of honor. No? Trending Hindi ko subong. na mahimo sang asawa ang iya nga ro. Obligasyon. So, maid of honor, ay, hindi niya pwede. Ama takeover si Maid of Honor. Ay, hindi niya pwede. Ano niya, kung barangay kapital, kung napatay, barangay kapital, first kagawad. Hindi niya pwede. na. No, hindi siya pwede. Istoryahan dapat, no? Oo. Te, anong istoryahan na natin? Sino nga balita special, the Action Zeal? Yes, sa mga bagay sa Pilipinas na nga makita. Mga bagay Pilipinas na sa mo lang Pilipinas mo lang makita. Ay, perfect. Doon ka interesting na. Be, tanawon tabi kung sa Pilipinas naman lang ginatood makita. Be, ano na siyang una da? Ang una, amo ini ang pinakadako nga pares sang sapatos. Uy! Tuod! Paano na ako na Action Zeal nga pinakadako ng sapatos? Basi kay go to da nga duwa? Biyaw. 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 Bene pagwada. Ay, pagwada sapatos. Liyogi pagwada ng sapatos. Oo. Kay daw nakita ko di Action Zeal, may kopya mo ko di sa inyo, sining nga balita special niyo. Na Guinness Book of Record ni siya gali. Oo, sang tuig 2002. Oh, Na 2002. Grabe no? Ay ala, bongga Action Zeal, pila ka tawo mo kay go? 30. Ay ala, bongga mga Ako nga sapatos ni Ma. i-sure nyo ba kung mga 30 ka Action Lianizil, ka Action Eden, kag Jomari, o kung mga 30 ka mga, kung sino, ka mga dalagkuan, no? Grabe ba? It can fit 30 people? Kag tigin ubra siya sang pulo ka tawo. Pulo. Gani, kasi syempre, dako kung isa lang Hangos siguro. Magululuwa, pero hindi layo ko siya nag-ubra. Sang dako-dako ni sapatos, nabutang da kung pila ka, kung ano ni, saka ano ni, kadako ni. Yes, kag inibala Action Eden, kinubra sang pulo ka tawo sa sulod sang 77 days. Uy, ala. Sobra duwa ka bulan. Ay, kala mo sana! Perfect! Ayawan pa ko to ba isip-isip. Agin to, Plus ko ba to? May 31. 31, start to, plus, mahingaga po ko din tayo calculator. Kasi makita, wala nila kakalculate. Wala din section boy Duran. Wala. Best in math na siya daan, no? Basta Basta 77 days. Dali, abal action boy Duran. Mga pamati ka subong. 77 days. Duwa ka bulan, kag pila ka adlaw. Doon mo pakita, hindi ko yung kamaluwang math. Kailan? Pa yan. Ito na, nakiyawan na naisip. Section boy Duran lang. Dali, action boy Duran, go! Ang next action, Zil, ang ano ni gali, ang sapatos ni, ang total cost sini, 2 million pesos. Ano ni Sa pag-ubra pa, ni man? sa pag-ubra pa lang, 2 million pesos. Nanti ko ibaligyan ni pila niya yan man. No? Tay maginan siya. Sinabis ka 1 million lang. Oo, 1 million. Kakapoy, hindi gapo, no? Grabe, Saksok man. kamal-mahal nga sapatos. Pwede na Action Zeal. Daw balo, kung baligya, for example, to, baligya nila, 3 million. Di daw balo na sang balay, butakan mo na lang sa mga appliances mo, eh. Butakan mo sa appliances mo, sang kung ano, himuon mo na lang balay. At Basta sa Marikina ni. at tupan mo na lang. Wala na butang, no? Wala na Kung sa butang. diin. Pero ang iyan ni Action Zeal nga, measure yan eh. Ang kalabaon niya, 5.29 meters long. Ay, 5 kalaparon. meters? Grabe, no? Kalabalaba. Kag ang kalaparon niya, 2 meters wide. So, ito diyang 30 katawo kay laba. Kag lapad. No? Taas pa. Bungga, no? Na, Wala na may butangan gitman, ko ano katason. Basi pare sa aton katason. Aman siyang 1.83 1.83 nga. meters high. Ay, oo, may ara, gali. Bungga, no? Perfect. Wala may nagkalkil. Si Ma'am Gargaseran. Ano Ma'am ba Georgia. 2 months and 17 days. Ay, thank you so much, Ma'am Georgia. Nasolbara ka mo nga problema sa 77 days. Oo, kay daw pala ligban gid sa amon Oo. kung ano. 2 months and 17 days nila ginobra Action Zeal. So pasilingon, tiyam ba 77 days dala na dai guro ya ang ano no Saturday Lawig man Sunday. ba daw relasyon namon? Mga 2 months and 17 days. Lawig. Sabi ba? Congrats ikaw ambot ka 2 months and 17 days. Grabe gani mga hugot yan. So, pero kung si Action James basi may 18 days. Gani, may 2 months and 18 days. May ano nga, isa kadlaw? Oo, hulat ka lang. May kalaw ay mo na nga padasigon mo sila. Oo. Hulat ka lang sang imo torno.
no? James, ay dali-dali, ano na ba? Kalain Zil. Ang next action Zil, amo ni siya ang ano to gani? Ang jeepney, no? Oh. Pero doon, no, pagkadto ko bala ng kaya-tour ko around the world mo. Doon wala ko may nakita nga ano, nga... Kamusta sa Australia man? Wala. Ito yung Wala, sapatos Jeep? nga dagko. Oo, Yeah. wala, sapatos Oo, nga dagko. miskan dire, may sapatos ng dagko sila. Pinakadako lang to nga sapatos sa iban nga pungson nga nakita kung iya lang ni Macdo. Di ba? Di ba ako sapatos ni Macdo? Kaya kaabot ka. Syempre, na kuya sa imo. Kung kaabot ka, mamana ka nag-abot ko. Mamana ka na gid. Dason lang. Subong sang asin. Sa asin. Nagpamahal pang 20 asin. ng kilo, gani. Grabe no. Kana bastos sa mga, Okay, dito sa Jeep Action Zil. Tituod man no, diri lang man yung makita tod sa Pilipinas ang Yes. Jeep. Sa Rojas, gani, bala pag stopover na to nami sa mga design ka jeep. Ay, wala ko kita nga. Do ka Damo sa mga, ano ni gani tawag, mga sticker, yabla sa una. Oo. O, sa na una, Pero do ginagawa parehas mo, man jeep. yan. Do parehas man yan. Do ka Airap Jeep bla. Nan, Do ana, amo ni. oo. Sa aton nga, as time goes by, gamat-amat na ya, gamat-amat na evolve ang aton sining mga Jeep. Oo. Subong sa una, tiyan mo na, pagalpalon. Ay, sorry Hindi lang sila pagalpalon. Iba makita mo na paghawid mo wala sa handle. Ay, napalos, may tuktok. Pero subong amat-amat na. Pero syempre, tungod sa kapigaduhon gyapon sa Pilipinas, may mga nagapamatok gyapon. Kay hindi sila gusto sa modernization program. Kay kita mo na sumong gabiyahe da. Home may site na aircon wala. na. May aircon. Gina-develop nilang top card nga pagbayad. Do pare sa Singapore. Kaya to Yes. kagapon. Nagsakay ko sa Singapore nga transportation top card. Amo na siya. Tapos pwede Dito ka man nanyaga? dito ko kagapo. Kagin lang ko kabalik nagingagaw ko. Okay, oo. Kay lapit lang man mo no. Kaya rason sa iba, hindi sila magsugot sa modernization. Kay kamusta kung ang mga nagadala isda bala. Yes, oo. Pero ginpamangkotan aircon. na ang nag-develop ang operator ni balasang bag-o nga mga jeep ga-develop mapagwa man sila kuno sang amuna nga sahi sang jeep pero hindi aircon. Hindi aircon. Kag tiara may mga may mga sa kilid na bala may mga bulutangan man sa dalom sa gwa. Ako hindi pagid madala ang hambal ko gani pag sakay ko to nagstorya ako sa mga pasahero kung hindi pagid madala kung kinanlan gidalon sa sulod sa aircon di ba halin ba sa Libertad or sa Burgos Public Market hindi mo gid malikawan nga may baho. Kung damo kamo hambal ko bululigan yun na lang simhot para dasig makuha ang baho. Sakto na. Kaya muli Ang concern Manila base matugnawa ng isda. Amo na. Tugnawa ng isda. Tanawon ta kung maglangsa sa sulod kung hindi nyo pagbululuigan sa simo, tanawon ta kung hindi maubos. Pag abot nyo sa inyo balay, kuan mo na lang, iprito mo na lang ang baho, may sudan ka na no. Pero tun-ana tanan, kay syempre action zeal, kung baga, sa amat-amat nga pag-develop, bala hindi man ma-perfect sa isahay lang yan dayon mo. Amat-amat lang. Oo, may room pa na for improvement, ma-identify the mga lapses, kaya para makita kung anong kinalan i-develop. But Yes, eventually, amat-amat na kita nga nag-evolve. Pero only in the Philippines lang gidya nga may ara sang jeep. Kay kalabanan bus, kay kalabanan para sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo. For example, kung lapit lang ang kantuan Action Zil, lapit na sa ila, example lang halin, dibi sa station, pakadto sa may SM, lapit pa na iya para sa ila, kita yung gahuyoy, ang may malakad ron sa SM, masakay lang tabala, bayad 10 pesos. Ti sa ila to ya, tungod nga, kung wala ka to sa lakyan or wala ka to bike abi or any mode of transportation nga private malakat ka gid siya. Yes, correct. Kay kung public transport ka ang kantuan mo na iya didto rin yung mga talisay, mga silay. That's why nga kalabanan sa ila to ya do kumbaga healthy living gid bala. Kay galakat lang niya all the time bisan ulan init action zeal mo malakat lang. Ambot ko nakita una di may ari na di foreigner sa Bacolod nga nagalakat lang na siya. Halin sa Estefania, pa kadto di sa downtown area, nagalakat lang na siya. Kaya ginaging punduan siya namo ni Action Nixon. Mas siya nanggapang kayo sa may katedral. Hindi na siya amo. Lain pag inaiyan, do medyo chubbyhon na siya nga kalbo, nga gaglasses. Kag may family siya ya dito sa may Estefania. Mal ko, sir, why you... Hindi na ako mag-English ha. Sir, paano pamangkot? Sir, why you walking? Sir, why you walking? Sir, why you walking? It's so hot. Hambalya kay nadudla na siya kuno kay sang gasakay sa jeep.
twice na nga ginpickpocket siya. Oy. Ti hambal niya na dudla na sa kuno kag ti para man kuno exercise. Oo, exercise. Nagalakat na lang siya. Pero nga interview na siya magatalithi. Pero kiver lang. Ti tapos gapala malhas agatalithi. Bugnaw yup sa hangin gapala malhas. Pag abot sila ubuhon gito sa ubuhon Ko gito. sa mataksi ka ikaw lang isa. Hindi man siya kay ti pagpungko mo lang sa taxi daan 40 pesos. Ti awat pa kaya pa man maglakat 78 na to siya bala mo. Ay to. Pero dagon pa lakat duga brisk walking siya bala. Amo niya pang lakat. Ti do hindi mo lang mabalaan 78 siya daw 77 lang. Tiki. Tungod siya. Tungod siya. Lakay nga sa one ba? Do kain sa tulong naman ko. 78 na siya. Pero tungod nga natakata daw 77 lang siya. Ti para sa inyo, dang kung gusto nyo, nga daw medyo bataon pa kamo young looking. Kung may arthritis, kaya hindi advisable. Arthritis. Or ti, agwans the penitence ka lang. Agwans the penitence ka lang ilabi. Kung wala ka biplite. Ti agwans the penitence ka lang. Pero ti only in the Philippines, ining Jeep Action Zeal. Nga Jeep bala nga ti tag walo-walo na daan sa piyak-piyak. Ayala. Tapos kung puno na. Oo. Tatlo pa! Pabalikin. Tatlo pa. Sabak na lang astopad mo Tatlo pa di iniman. Pero ang iba niya Action Zeal, ti grabe daan kawais ang Pinoy. Mayara na sila sa extension yung mga pulungkuan. Bangkos to nga. Dira kasto nga. Tapos mahuya ka bala kayong tanan nga tulok si mo. Kaya ara kasto nga. Kaga binungguan na yung tuhod nyo da. Pero Ikaw na yung ambassadress sa mo na Jeep. pero again, only in the Philippines. Yes. Alright. Ang next Action Zeal. Ang Philippine Tarsier. Yes. Siyempre sa Pilipinas lang yung makita kay Philippine Tarsier. Ay, maguro sa Philippine Tarsier nga ato sa Ukraine. Yes, correct. Pero may tarsier gin man sa iban nga pungsod? Or sa Philippines lang gin? Sa Philippines lang. Sa Philippines yung gani. Kaya ito malite special mga makita sa Pilipinas, no? Te, amo ni siya Action Zeal, ang world's smallest primates, no? Yes. Do, hindi ko kabalo magbasa ni isang iya tawag ni man. Tarsius sirichta. Amo na siguro magbasa. Comment down below. Comment down below kung sakto may mabasa. Ang pronunciation, kaya recorded. Tarsier na lang para safe tayo. Te, kabalo naman kita Action Zeal. Only in the Philippines ang pickpocketer. Tito ko na papayadwen. Yes, only in the Philippines ang pickpocketer. Tuon man. Kaya ang iba to yung level up. To, iba niya money heist, mga bangko. Money Ilang na heist, pagsulod. Mga muna. Sa ato niya, nagsimbahan. Ganyan, para irian pa ang mga, mga bag para lang kapang pickpocket. Galing kay te. Ang amuna nga, ang pickpocketer, profession at diya sa Pilipinas. Correct. Hindi mo na iya sige lang kay Grabe nga kurso, no? Yes. Te, amo na, going back sa Tarsier Action Zeal, te, syempre, mga nocturnal animal ni sila. Nga, te, dira makita sa Samar, Leyte, Bohol, kag sa Mindanao. Yes. Uy, subong ko lang nabalaan nga ang Tarsier gali Action Zeal, amo siyang world's smallest monkey. Yes. No? Dabe, no? Pareho kita. Tsura yun amo. Abi kuya, ni siya yan, ng sahi, ni siya sang butterfly. Galupad, Ang kangagoro, feeling butterfly. galupad. Paano nag-butterfly ang Tarsier man? Kaya Smallest monkey. Oo, kaya ato no do amo man okay, siya. No? Ano gani sa man sa Ilonggo ganing Tarsier man? Bukaw. Insakto. Bukaw? Oo. Amo na. Oo. Dusunlog na yan sa tawo, ya kay di ba kung dako mata? Oo. Pero tawag bukaw na. Amo na. Comment down below. Guys, down below kung bukaw yan. Ano balaan ko pero ano ko bukaw. Bukaw. Oo. Tapos sunlog hindi basta si James Pio Adan James. Bukaw. Bukaw isda. Oy, ang bukaw ya to, ya owl na iya. Oo, owl na iya ang bukaw. Anong Tarsier ya, James? Owl. Di ba ang other sulat terms and tertiary, hindi man owl, kay dagko man na sila, di ba ano? Hindi, niya pis na yung owl ya. Dugin na James, muli na i-search na dala. Anong Tarsier gani man? May tawag na mo. Bukaw is owl mo, oo. Tapos nocturnal man sa. Ang balaan kuya, bukaw. Ginaprito na yung met na yan. Gaping-pink kinaprito na yung my bukaw. goodness. Anong Tarsier man? Kung may makasabat, mayara ka mo sang, anong Tarso. Ma'am Georgia Gargasiran, abi ko, ang Tarsier, Tarso. Kasi nakita mo kami yung Tarso. Kasi nakakambal ko anong Ilonggo sang Tarsier, may 100 pesos load kay Action Zeal. Alert. Kay Action Zeal, ha?
Ilan taon yun kung may ara, ginman sang Ilonggo term ang tarsier. Ano na ganito, wag man, nalipat gi kuya. Sige lang tanong ta kay Basi, may makomment na dugay-dugay kung anong tarsier sa Best na Ilonggo. research, ginikaroon mong makasabat, de. Best in it. 100 pesos load bala. Dito danay. Mamag ko, no? Ano? Mamag. Mamag? Ay. Sergio Mare. Anong mamag? Anong mamag man? Sir Jo Maripioho, tupad balay ko na. Mamag na siya, sir. According sa Google. According sa Google. Bita na mo Best tabi. in research. Mamag Best in man. research. Tanawon ta karon. Kaya sino gidayhan ang makadawag sa 100 pesos load? Oo. Si Action Boy nag-comment na di Ilonggo Tarso. Amo na ha, Tarso. Tarsier, tayo Ilonggo Tarso. Kusabod. Kasi mambanan sa mayo, dakog mata. Nando Bisaya. Tarsier is ginapabulkitan. Ano na iboya din. Si Charlie Tiburo, papritoon ko na karoon ng mga isda mo. Ang mga buka-buka mo ng isda. Doon nagpalaligban pa yung Tarsier. Wala sa Ilonggo, but Cebuano lang mawumag. So, dahil, tungod nga wala Ilonggo ang Tarsier, so, Mawumag. Wala sa Ilonggo. Basaya. Kaya mo to rin sakto ang mamag, tong ambal niya, no? Tiki, wala ko nung gani Ilonggo. So, kung wala siya Ilonggo, so wala tagaan 100 pesos load. No? Ay, nagloading. Ang ginapabulkital, talyer, gali ko na, hindi tarsier. Ay, abot ko. Hindi, sa paway na. Paburoy-buroy, hiligay. Ala, do ka. Hala, may paburoy-buroy. Do ka kapoy, ambal ba? Hala, may paburoy-buroy. Grabe, no? Tanang-tanang karon be, hiligay nun, paburoy-buroy. Tod ka. PM sa akon, bing screenshot. Screenshot, bing research nyo. Legit na. Grabe, no? Sa ito na, nalaman. Dason nga ro pampang tana sa mga Ilonggo na ay. Dason pagid ko ara si Action Boy Duran kay ti syempre afford tayo 100 lang man yung load. Si Action Boy 500 na yung load pangatag ya. Si Action Alvin may paburoy-buroy gid ya ko no ambal ni Action Alvin. Paburoy-buroy gid. Maga paburoy-buroy. Abi ko ya paburot-burot kay paburot di ba gahabok ti paburot-burot mata mo naguro ay. Good morning! Action Zeal Tamyon niya lang mga taxi driver Operation Tulong Task Group. Family Sir Archie Baez. Thank you so much. Tiyan mo na guro paburoy-buroy. May nag-send pag isang research. Best in research. The Philippine Tarsier known locally as mawumag in Cebuano and other Visayas language. Mago in Waray is a species tarsier endemic to the Philippines. It is ay bongga. So amo na may maumaw. May mamuwag, may maumaw, may maumag, may paburoy-buroy na alate, sino to? Sinasakto na ba sa Sinong sakto? Si Sir Jovic Amazona, ti-PM mo si Action Zeal, sang imo, sining number kay Lodanya ka 100. Okay? Ano na, pulo lang Action Eden. Installment. Installment. Pulo-pulo lang. Naging agaw pa si Action Alvin, no? Action Alvin, may nakauna listener na si Jovic Amazona. Next, ka na lang ko no? Next, trivia ka na lang, Action Alvin, no? Kay afford mo na ni Action Alvin ang load ng 100. Mamuwag sa taga Mindanao. Okay, tiyan mo na ako no, paburoy-buroy. At least may nabalaan pa ka mo, diba? Next, Action Zeal sa aton, doon naglawig, patay sa Tarsier. May next patadira sa aton, sininga only in the Philippines. Ano na Action Zeal? Amini ang Habit House, the world's weirdest theme restaurant ni Connection Eden. Nga aman. Tiga ba restaurant? What's fun? O restaurant? May entry pa. Okay, restaurant. That's fun. Restaurant. One nurse of it's like, alright, tama na siya Action Zeal, gali. Kay Habit House ang tawag. Kay ang mga, sa Boracay ni gali, wala ta kakadtuhaw. Sa MH Del Pilar Street sa Ermita, and now with a new branch in Boracay. Uy, the Habit House. Uy, sayang, wala ta kakadto. Kay as I remember, may friend ko nagkadto man to, may Habit House tutuod subong. Nga ang mga ga-serve bala mga ka-aksyon naton ng mga unano na in layman's terms. Ay, okay. Si Papa Nixon bala daw kaano ganito. Sorry yan isa sa akon. Nga may harap pa.
Abi mga ko tao gamay nga ga-serve. Abi ko ga istorya sa sang chimpo nga gaubra to siya. Hindi. Abi Nga nakakaon da sila. Oo, tingala kung may kapunguwits dalo. Oo, sa dalo may kapawit. Gali kay mga Mga ga-serve. Pero yes. ti at least kanami bala action zeal kay natagaan kay gayuna ng aton sini mga action nga mga unano. Oo. Kay para makaubra man sila. Ti kung lalaki tawag unano, ang tawag ya unana. Unanay. Si unanay. Madamdaman mo naman. Kita dapat da unanay. Oo. Ayun, Sa labo. una. Bongga no, kay tawag unano. So ang babae unanay. Unanay. Okay. So may utatay. Tapos sa mga palaligban. Pero kanugo no, sa nga tuta sa Boracay, wala tato kakadto. Oo, gani. Di nilapit man. Amo ni sa MH Del Pilar. Oo, MH Del Pilar Street in Ermita. Sa Ermita na siya, pero may Oo. branch sila sa Boracay. Boracay. Pero wala ginhambal kung ano nga station. Oo. Sige lang hambalon ta si Miss Nona, mabalik ta to liwat para makapibisita ta. No? Hi, Miss. Good morning. Miss, good morning, Halong ka mo da. Miss. Yes! Oy, sa atin sila ng mga action, gili bantayan ng dugay-dugay ilawag to kung diin sila to, makadto. Okay, ang next action zeal, dirita sa sa Datamaraw. Last na niya, Datamaraw, kay ang aton oras. Datamaraw action zeal, amo na siya ganing world's largest single banknote. Uy, Oo. diri lang ni only in the Philippines. Datamaraw. Oo, syempre, ang Datamaraw. Sa una ni Goro ay no. Oo, ang iya currency bala 100,000, no? Okay. Kita, ari may picture 100,000. Lima ka Ay, nasubuan si Ma'am Beth nga wala na ta kuno time. Aha, sige lang Ma'am Beth, akong gusto mo lawig pa time, live kami ni Action Zeal, basta ma-send ka mo stars. Or send ka mo Send Gcash, stars, charot oo. lang. Ang world's largest single banknote, Action Zeal, ang measuring ni siya 14 by 8.5. Yes. So 14 by 8.5, mga amo ni siguro kadako. Do cheat ba? Bill out. Sobra isa ka ruler ya kalabaon. Oo, grabe no. Kag 100,000 pesos siya. Officially the world's largest legal tender note in terms of size. Gin-create ni siya 100 years ago, 100 years of freedom from Spain, gali. Do amo ni action zilang iya sini nga gina-symbolize. 100 years of freedom from Spain. Pero ti subong of course, wala na iya. Wala na yung ginagamit. Subong kay ti do kasubo man nga 100,000 mo isa lang kapanid. Kung paliron kasang hangin kung mabasa wala ka kwarta. Goodbye Philippines, no? May ara lang ni Action Zeal 1,000 pieces lang ni gali. That's why limited edition gid siya. Di ini subong man. Ang iban guro usually ang iban ni ari sa mga museum. Ang iban collector's item gid sa mga ga-collect gid balanan. Kagti, of course, the Tamaraw is not a subspecies of the more popular Carabao Action Zeal, ha? Yes, correct. Unlike ang Carabao kuno ya, ang Tamaraw ya kuno ya, mas Action Eden. mas Ang nubo ang toro, face. amo ni siyang tamaraw. Oo, guro, amo ni siya guro. The bull, amo ni siya guro. Hindi ka magpula ni dapat. Diba si lagson ka? Oo, no? Pero kanami, Pero, yung tsakto, ginawa na, kung magpula ka, ginalagas ka sang... Tistingan ta lang. Kaya na tistingan ko lang yabe. Paresi mo, subong ang design sa imo bayo. Do ko tukot. Siguro, lagson, isang plancha. Siyang plancha. Oo. Tistingan ta na da. Sorry nga makakita ta sang bull. Send bull. Sila lang taon ta kung guys. lagson ka sang, sang bull. Sang bull gani. Sulit-sulit, dan. Turo. Sang At toro. least may galagas, di ba? Oo. May mga Haray ba na may hugutan mahugot yun yun dyan, sa no? Sir Dennis, yeah. Oo, yes. Liwat to kay Jovic Amazona, i-PM mo si Action Zeal sa imo sininga low, sa imo sininga number, kay paludan niya ka, pulo-pulo in 10 days. Pulo-pulo lang, oo. Pulo-pulo At in 10 least, days. di ba? At least may ara, wala zero. Pang FB 10 lang. Yeah. FB 10. Para makalanta lang yapon sa Action Radio Bacolod. And sa liwat sa aton sininga ka-action, bantayan niyo da ang Action Radio team. Sa amon sininga balik eskwela dira sa may syudad sang Sagay sa Molo Cabok Integrated School. Ulan init. Yes. Kadtuan gid mo sa Action Radio Bacolod Grabe nga para effort. makabulig Action Zeal. Kag ARB salamat man. cares Yes, na. ARB Yes. cares. Salamat man sa tanan nga mga naga-send stars. Pwede pa kamo ka-send stars while ga live pa kami subong. Kaya ang mga na-collect na namon sa sending stars niyo, amo na siya. Ang ginabulig man namon sa aton sini nga mga ka-aksyon nga kinahanglan sang aton sini nga bulig, especially na sini nga pagbalik man sang face to face
classes. So, salamat sa aton sa mga ka-aksyon nga nagpamati man tubtob sa sining nga oras. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal, national, international, sports, entertainment kag iban pa diri lamang sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Sabado, Agosto 27, 2022. Sa ngalan sang regular nga ma-anchorman ini naman si Aksyon Eden Aboso kaupod. Si Action Zeal Minardo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.